Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today's December 2, 2024, Lunes nga adlaw. Mga kandidato kag ila mga tiglawas ginpa-testing gamit ang automated counting machines. Top 1 drug personality sa Escalante City ginpatay sa mga armado. Mga badyaw kag mga nagapangaruling sa dalan natala na nga pangsikopon. Isa tugtog duwa ka mga bagyo ginapaabot nga magsulod sa Pilipinas sini nga Disyembre. Kag sa good vibes, si Palay City hindi lang destinasyon para magbakasyon, may mga produkto man sila nga ginapabugal. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa tubtub-duha ka mga bagyo ginapaabot nga magasulod sa Pilipinas sining bulan sang Disyembre. Wala sang weather disturbance nga na-monitor ang pag-asa sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang Shareline kung napagtabo sang mabugnaw kag mainit nga hangin ang nagadala sang ulan sa area sang Luzon. Sulod sa pag-asa, isa kun duha ka mga bagyo ang gina-forecast nga magasulod sa Pilipinas sining bulan sang Disyembre. Ginapaabot nga malandfall ang ini nga mga bagyo. Gina-forecast man ang ini nga mga bagyo o kun mga bagyo magasulod sa northeastern Mindanao, Visayas o kun Central Luzon. Sa number 9, mga permanent kag casual nga mga empleyado sang Negros Occidental ang nalakip na sa Negros Occidental Comprehensive Healthcare Program. Ini base sa executive order nga ginpagawa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sunod sa kay Randy Piacita, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Sadto mga contract of service lamang ang nalakip sa no-chip. Pero kung para makover ang ilang mga physical examination, pero sa ilang mga pagsapol kay Provincial Administrator Refrando Diaz, natigayon nga nakasugtan ang 5,000 pesos nga no-chip coverage kasarang magamit hindi lamang sa annual physical exam kundi pati man sa ibang pagigabang health coverages. Sunod sa kay Piacita, labi nila nga ginapasalamatan ang abo nga tikang nga nag-take effect sining Nobyembre 28. Qualified dependents ang mga asawa kag bana, kabataan kag legalized dependents 20 years old and below, kag single kag legitimate and illegitimate children nga mayara sang physical kag mental disability. Naka-stipulate man na sa aton na CNA nga ang tanan nga empleyado entitled sa yearly physical exam nga free. So ginayo ta sa kay attorney kag amenable man siya kag lamian man siya nga amo na kag si Gov kay di dapat man gid gina-monitor ang health sang mga empleyado mo para pag-retire at least okay man ang mga ang mga empleyado. Sa number 8, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nagahaylo sa mga mangunguma nga paayuhon pagid ang ilang produksyon sang bugas. Sa pagkakas sang gross domestic product o kung pagsaka sang gross domestic product sang Negros Occidental sa sa datos ng Philippine Statistics Authority sang 2023, pinakadako nga contributor sini o kung ang agriculture sector. Sa pagsapol sini lamang ni Governor Lacson sa mga rice farmers, iya sila nga ginahangkat nga gikan sa 4 metric tons kada hektarya nga production target nga mangin 6 metric tons per hectare. Ang dugang 40 bags nga maprodusa kada hektarya ang magapasaka pagid sang GDP sang probinsya. Sunod sa kay Lacson, mas ginapaayo pagid sang Negros Occidental ang suporta nga ginahatag sa mga mangunguma. You could imagine that additional 40 bags per hectare average harvest. That will again increase our GDP, no? And then agriculture will continue to be our leading contributor, no? So hopefully from time to time we can talk about or encourage our farmers to really produce better results, no? Because that will also plow back to them. We've been giving up machineries to them. So that will reduce their cost, no? So if that reduces their cost with a better yields per hectare and more money for their family.
Sa number 7, anay Silay City Mayor Carlo Gamban, nasapwan na lamang nga patay sa iyang kwarto sining hapon may igo siya sang bala sa ulo. Nasapwan nga patay sa sulod sa iyang kwarto si anay Silay City Mayor Carlo Gamban mga alas 2:30 sining hapon. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Mark Daroca, hepe sang Silay City PNP, may igo sang balang iyang ulo sa masapwan sang duha ka mga kabulig nila sa balay. May nabatian nga lupok ang ila kabulig gani ginusisa ang alkalde kag ila naabtan nga dugoon na siya. Miliw nila nga ginpahibalo ang PNP sa insidente. Sunod sa kay Daroca, patay na ang alkalde sa masapwan nila sa iyang kwarto. Dugang pa ni Daroca, ginausisa pa nila kung may foul play sa natabo. Sunod naman sa kay Silay City Mayor Judith Gallego nga personal nga nagpadulong sa balay ni Gamban sa nabaton niya nga impormasyon, accidental firing ang natabo. Sa 2022 elections, gisuportahan ni Gamban si Gallego. 80 anyos ang anay alkalde nga malawig man nga nagpangalagad bilang mayor sa Silay City. As of press time, wala pa sang opisyal nga pahayag gikan sa iya nga pamilya. Sa initial ko nga tamakot siya, dati mo na, so accidental firing. Kapita ko niya sa yung kampanya, ituan na siya ng namin maning pagkatao. Last election nila, supportar na siya. Sa number 6, pila ka mga kaso sa pagpaniro sa Bacolod City nga ginakabig bilang cold cases sa PNP. Ang amat-amat na karon nga nagakalubad bangod sang reward money. Ma-report si Nico Delfin. Sa bulig sa mga nanindugan nga saksi, napasakang kaso nga murder sa pagpatay sa tricycle driver sa Barangay Bata sang Setyembre 15. Samtang isa pa ka kaso sa pagpaniro nga kamatay sa isa ka security guard sa Barangay Takuling sang nagligad nga tuig ang malapit na lang masulbar. Paagi man sa saksi nga karon naga-cooperate sa kapulisan para mapasakan ang kaso sa natumod nga gunman. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica, nangindako nga bulig sa paglubad sang ginakabig cold cases sa syudad ang reward money. Amat-amat come out ang mga witnesses nato para nga masulbar yung mga killings nga arin diri sa atong syudad. Kaga we are hoping that we'll be able to address these shooting incidents. Although hindi maginato na ma-perfect, but we're trying our best. Nagligad lang nga binulan sang nagtanyag sang 50,000 pesos nga reward money si Mayor Albi Benitez supod sa BCPO sa tuyo nga masulbar kag matap na ang mga kaso sang pagpaniro nga nagluntad sa syudad. Nalakip sa luyag niya nga tagaan atensyon ang kaso sang ginpatay nga grade 11 student nga si Nikos Balagosa sang Barangay Granada. Ginsilin ni Coronica nga nagwa ng arrest warrant sa kaso nga murder batok sa duha ka mga suspect nga ila na ginapangita. Do in a way, sir, mga reward ka nito nakapabuhin sa mga cold cases nga na. Gindugang ni Coronica nga may iban pa nga mga kaso sa pagpaniro ang ila ginatagaan atensyon. Agod nga masulbar na. Ginaabi-abi niya ang katapos ang private sector nga handa man magbulig kag mag-offer sang reward o kung anuman nga sa isang bulig para mas mapabaskog pa ang kampanya sa peace and order. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 5, top 1 nga drug personality sa Escalante City, ginpatay sang mga armado. Kung patay ang ginakabig nga drug personality nga si Edgar Caraat, 51 anyo sa sitio na Pungalandos, Barangay Hunub-Hunub, Escalante City, matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga suspect sang Domingo. Sa inisyal nga investigasyon sa Escalante City PNP, isa ka grupo sa mga armado nga lalaki ang nagsulod sa puloy-an sa biktima pinaagi sa pagguba sang bintana kag kwartahan. Gitinguan pa sa biktima nga punggan ng portahan pero para hindi makasulod ang mga suspect pero napaslawan siya. Gintiyaan siya sang armas kag gintiro. Giloy naman nga nakapalagi ang mga suspect. May nakuha sa crime scene nga anong ka mga sachet sang suspected shabu kag pusil. Ginausisa pa sang PNP kung sino ang nagpatay sa biktima o kung ano ang motibo nila. Sa number 4, Bulkan Kanlaon, liwat na naman nga nagbugas sang abo. Sulfur dioxide nga ginbugas ang bulkan nagdangat sa masobra 9,000 ka toneladas.
Liwat ka nagbugas ang abu ang bulkan kanlaon sa kahapon, inibase sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Naglawig sa 35 minutos ang pagbugas ng abu. Kay inasang aga liwat naman ini nga nagbugas ang abu. Nagbuga man ang bulkan sa 9,277 katonelada ng sulfur dioxide nga naglabot sa 750 meters ang kataason pag may na-record man nga 5 ka mga volcanic earthquakes sa sulod sa 24 oras. Nagahubag sa gihapon ang sulod sa bulkan kag nagapabilin ini sa alert level 2. Bot silingon, hindi sa gihapon pwede makasulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Sa number 3, pagpangsikop sa mga badyaw sa dalanon pati ng mga menor de edad na nagapangaroling sugura na sang DSSD. Nasugura na sang DSSD anti-mendicancy team ang surveillance sa mga lugar nga masamigin na hukmungan sang mga badyaw nga karon amat-amat nga nagadamo sa syudad sa Bacolod. Sa video nga kuha ni Mike Baliados, makita ang pila ka mga pamatan-on nga badyaw nga yara sa Center Island malapit sa flyover sa Barangay Bata sa Bacolod. Gisiling ni DSSD OIC Alma Agostilo na tumod na nila ang pila ka mga lugar nga ginatiniran sa mga badyaw kag mga menor de edad nga masami nagapangaroling sa karsada. Pero kinahanglan nila mag-coordinate sa kapulisan agud mas masuguran nga mangin matawhay ang pagkuha sa mga badyaw kag papauli sa ila. Ginadala sa youth home sa Barangay Vista Alegre ang mga badyaw para sa profiling antes pa man sila ginasakay sa bus kag ginadulong balik sa Mindanao. Ang surveillance motor lang anay kayo iba may mga motor para ma-check namon kung liigit. And then, ako na pag ano na, kaya bala mo, kung may salakyan gani, may salakyan nga halin sa gobyerno, kabalugit sila. So, ang gabalik-balik na din yung mga badyaws, may mga record ka lagi sa amon na. Pero even if siguro nakasign sila todo agreement or something, hindi ta managapon ma-ibitar ng mga katong, balik yan sila yan. Sa number 2, DSSD nagarekomenda sa mga commercial establishment nga i-confiscate ang mga madiskubrihan nga peke nga mga PWD ID. Sumugod niya gin-recall ang mga PWD IDs kag ginpamutangan sa mga QR codes. Wala na, nakabaton pa sang reklamo ang DSSD Bacolod angot sa mga nagapamentaha sa benepisyo paagi sa mga PWD IDs. Pero nagapanugyan si DSSD Bacolod OIC Alma Agostilo sa mga management sa mga commercial establishments nga sarang sila maka-confiscate sa mga makaduluda nga mga PWD ID o kung kuhaan ini sa litrato para ma-report nila yun sa mga natungdan. Ginmando ni Mayor Alvin Benitez ang pag-recall sa mga PWD IDs pati na ang pag-update sa mga senior citizens card nga gina-issue sa syudad agud maislan ini sang QR coded cards. Ini para man hindi mapeke kag magamit sang anuman nga sahay sang pagpamentaha. Pebrero, ginsuguran sa Bacolod LGU ang sistema antes pa man nanawagan ang katapos ng Senado nga mausisa ang tax leakages nga nagatuga sa mga peke o natuga sa mga peke nga mga PWD ID. Sa mga establishment, may mga nakita kag na-intercept nila nga mga fake ang IDs pala or hindi legit ang QR code. Pwede kita nila bala man makuha, bala pag iyatag in-surrender sa amon, kasi mga cake pa natag-iya. Kaya di kita nila yung fake mo. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Automated counting machines ang roadshow ang nagsugod na sa Bacolod City. Mga magapapili sa eleksyon pati na ilang mga representative ginahaylo nga testingan ang paggamit sini. May report si Barbara Mijares. Ginpatpat ni Bacolod Elections Officer Revo Sorbito ang mga features ng automated counting machine nga amo ang paggagamiton para sa 2025 elections. Mas magamay ang ACM nga ginmanufacture sa mirror systems kung ipaagid sa vote counting machine sadto. Duha ka pa maagi nga ma-verify sa botante nga insakto ang pagbasa sang machine sa iya nga mga boto. Una paagi sa voter verifiable paper audit trail o kun sa resibo nga nagagwa kag mismo sa screen sarang ma-view ang
ang actual image sang balota sa sulod sang 20 segundos. Mga palamangkutanon sa mga observers ang ginsabat. Pero it's also possible nga pag-scan lain ang nagwa. Hindi na maliwat ang vote ya attorney. Kung pag-check ya sa monitor, example lang lain ang nagwa nga vote, ang lain ang na-shade ya. If that happens, kung lain ang scan image, lain ang meaning the machine is defective. So we have to change it. Hindi na pwede natin nga i-resolve na lang siya. Technical issue na siya eh. Mga kandidato kag ilang nga tiglawas ang inagda sa pag-observe pero bukas man ini sa bisan sino nga luyag mag-eksperyensya. Ang law student nga si Fred Donguez ginpakamaayo nga personal masaksihan ang demonstration. Mas maayo kag mas technology-driven ang ACM subong suno sa iya. Okay. Tamaan man siya ka, kadasig. Dasig man, Nang ano ka sir, representative ka of a political party? Hindi pa, lang, nang concerned nga citizen. Ay, nagkato ka lang diya? I'm a law student man, so may kami mong election law. So it's better man nga mabalaan na mo kay tungod nga new naman siya nga system compared sa previous elections. Though it's like to see it for yourself and whatever doubts you have, ma-erase man sa upcoming elections. Para man as well, inang mapabaluman ang mga family members namon, mga fellow classmates, fellow voters, kay hindi man tanan mga kadto sa roadshow mo. So mas mayo man nga at least inang matudloan man sila namo. Duyag nga malabot sa COMELEC ang nagkalain-lain nga mga grupo kag organisasyon sa ilang nga ACM Roadshow para hindi na manibag upa ang mga botante. We want atong voters before the elections ay maka-experience sila sa pagboto. Kaya before, iban wala na sila katilaw, first time nila sa kadto presinto, isa mag-feed sila sa balos, nila kakakibot sila nga ginakaon nila sa machine, ginabutong. Sa kabutong ay sila, late ang unang bako before gakakos sa paper jam sa aton machine, na-delay atong election process. But this time around, we're giving them more than a month malibot kami para mapatest ang machine natin sa aton nga mga atong butante. And we also cater sa mga requests sa mga organizations, associations kung gusto nila exclusive for them. Naplastar na sa COMELEC ang masunod nila nga mga schedule kag target ang mga barangay. Dululungan nga ginpatigayon subong nga adlaw ang kick-off para sa ACM Roadshow sa bilog nga pungsod nga magalawig tubtub sa Enero. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, ang Sipalay City kilala bangod sa mga matahom nga mga beach resort. Pero sa subong, gina-improve pagid sa mga magagbay nga negosyante ila sini nga mga produkto para makaengganyo pagid sang dugang nga mga turista. Yaring report. Kung magsiling ka nga Sipalay City, una nga masunod sa pensar sa kanamaan ang matahom nga mga resort. Mga white sand beaches, kag syempre, dive destination. Pero nagapaningwa sa karon ng LGU pinaagi sa Tourism Office kag partner agencies nga himuon ang Sipalay hindi lang destinasyon para sa mga magabakasyon. Pinasahay nga experience ang luyag nila nga ipatilaw sa mga turista nga nagakadto diri. Pwede mag-tour sakay sa mga tricycle kag ang drivers accredited nga mga tourist guides. Pwede kanila dalon sa mga cafe nga nagaserve sang produkto nga himo sa barungoy o kun flying fish, isa sa mga nagapanguna nga produkto sang syudad. Pwede ka makatilaw sang Spanish barungoy o kung lumpia nga barungoy. Pwede tun-an na nagkalanlain nga mga species sa mga barungoy nga makitaan sa ilang baybayon kag pwede masaksihan kung paano naman ini ginahimo nga barungoy nga uga. Pwede ka mandalon sa mga tricycle drivers nga mga tour guide sa souvenir shops kag pwede mo ma-experience ang paghihimo sang souvenir items para mas personalized. Pwede mo man bisitahon ang mga asosasyon sa mga mangunguma nga nagapanghimo naman niya sang habon kag lana gikan sa humay. Kag syempre, pwede kag nila ilibot sa mga popular kag unique na mga resort para kompleto ang imo Sipalay experience. Ini pinagi sa bulig sa Department of Trade and Industry. Ang Sipalay City ang isa sa 8 ka mga LGU sa Negros Occidental nga benepisyaryo sang lunsod-lunsad nga project. Isa ka programa para magbulig maximize pagid sa potensyal sa mga LGU pinagi naman sa creative assets kag resources. For
the benefit of the creatives industry in the city. Kaya ang pinaka-purpose of our project for the creative stakeholders to be assisted ang aton nga mga like ang MSMEs. We already have Association of MSMEs nga nag-run and operate the hub. Para mas ma-enjoy pagid ang experience, pwede ka man i-tour sa mga kalan-an sa Sipalay, pareho sa mga beach resorts nga nag-o-offer sa pinashay nga mga pagkaon. O kung sa mga kalan-an nga nag-o-offer naman sa experience, magkaon sa kilid sang suba. O kung pwede ka man dalon sa iban pagid nga mga tourism sites, magluwas sa mga beach resort. Sunod sa kay Mayor Maria Gina Lizares, luyag nila nga magpaningwa pagid ang mga negosyante nga ma-improve ang ilang mga produkto. Sa nagligad lang nga bulan, ginbuksan ang hiyas nga souvenir shop sang Sipalay sa igad lang sang Poblacion Beach, kag naka-generate ini sang halos 10,000 pesos na nga income sa sulod pa lamang sang isa ka bulan. Ko ang city government will only facilitate improving your products, maybe marketing them, but sa inyo gidya mahalin ang initiative to improve. Pinagi sa lakbay si Sipalay Creative Tours, nagalaw ang tourism officer nga si Jeric Lacson nga makadala pagit ini sang dugang nga mga turista sa syudad. Sa 2023, naglabot sa 360,845 ang mga turista nga nagbisita sa Sipalay. Pinakamataas nga numero bisan antes pa sang pandemic, kag pang-apat sa mga LGU nga may pinakamadamo nga tourist arrivals sa bilog nga Western Visayas. Kung mag-improve pagin ang produkto sa mga Sipalay noon, hindi lang ang mga resort kag hotel ang maka-income, kundi pati sila man. Of course, ma-expand natin ang income sa tourism, hindi lang sa mga resorts, mga hotels, sa mga restaurants, kundi sa mga MSMEs natin, mga producers, para sila makakuha man sa direct income from tourism. Luyag sang LGU nga sa kada bisita nga magkadto sa ila syudad, makasilingkid nga, wow, Sipalay. Shout out anay sa aton nga mga live viewers, si Benji Borlas bayang hapon Digicast Negros, si Gloria Bantigay, good evening Digicast Negros, watching from Pulupandan, si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros XNIR, si Lagrimas Anay, mayang hapon Digicast Negros, si Jubea Janala Natavio, mayang hapon Digicast Negros, si Gorzal Ramos Mary Rose, mayang hapon Digicast Negros, si Romel Mahilom Galio, mayang hapon Digicast Negros, si Susan Sanchez, mayang hapon kuno sa tanan. Paano ang mga badyaw ang ilang street safety? Yes, katagaan sila kuno sang place to go para mag-caroling. Si Jessie Tabobot Selga watching live from Inayawan, Kawayan. Kag si Leo Litok, shout out kuno sa mga taga Carmen nga pala inom lang sang tama nan, inom lang sang tama. Kagamit itong mga balita sa Negros Subong Adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.